Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ini ang GMA Regional TV 1 Western Visayas. Mayong hapon ini ang 1 Western Visayas. Masaligan, sadsaran sang kamaturan, gagwala sang nadampigan. Ako si Attorney Cedfrey Cabaluna. Magadulong sa inyo sang pinakadako kag komprehensibo nga mga balita sa Kabisaya nakatungdan. Caitlin Revilla, live sa GMA Broadcasting Complex sa siyudad sang Iloilo. Kag mga puso, ako si Adrian Prietos, live sa GMA Bacolod Station. Mga balita nga atong tutukan sa 1 Western Visayas. Ginapahayag miyembro sa NPA patay sa enkwentro sa Banwa sa Miagaw. 11 ka iban pa ginaresto. Rebelde ka grupo ginpaginwala nga aligasyon sa militar. 3 kadugang nga kaso sang COVID-19 nagdugang sa Pandan Antique, Subong adlaw. 52 na ang nagpositibo sa Western Visayas. Mga LGU kag barangay official nga ginhilaptan ang pagparagtag sa ayuda pinagi sa Social Amelioration Program. May salabton suno sa DSWD. Mag-asawa nga nagpositibo sa COVID-19, ginpakigbahin ng ilang mapait nga inagyan, agud matalampuwasan ang sakit. Nagaliho-liho sa dalan niya ginsita sang kapulisan, nagpalagyo pasulod sa establishmento, natiruhan sa gwardya, Pilason. Mga residente sa barangay Balabago sa distrito Sangharo, Iloilo City, nagreklamo bangod sang baho nga ila mahaklo halin sa krematorium. Masobra isa kagatos ka mga residente sang barangay nagsumite sang ila position paper para mapalabot ang ila reklamo sa city government. Alkalde sang syudad nangayo sang paghangop sa mga residente. Si Zen Kilantang nakatutok live. Zen. Sad Kate Adrian Shantojas ka mga residente sang barangay Balabago, Haro, Iloilo City ang nagtingob agod magsumite sang position paper angot sa baho nga naeksperyensya nila malapit sa punerarya. Nagakadulaan na sang gana ang mga kabataan ni Manang Donna sa tion nga mahaklo ang baho halin sa crematorium. Sunod sa iya umpisa sa nagsugod sang cremation ang punerarya, hindi maagwantahan ang mabaho nga dapya sang hangin, ilabi na subong nga may COVID-19 pandemic. Kapin pa kung gisaan, tabo nila tagpalanyaga. Mauntat yagid lang panyaga kang madlagan. Ito, umani sa mga hindi kakagawa sa balay mo, dire ka lang malibot-libot. Amo na kayo sa mga bata nag-ubo-ubo na sa baho. Ang 64 anyos nga si Lola Clara, nagareklamo nga gapinot ang iya dughan kung mahaklo ang ginabuga nga aso. Sakit sa isa dughan. Ito sa mga bata naman di. Gani nagsumite ang masobra isa kagatos ka mga residente sang barangay Balabago Haros sang position paper nga nagapalabot sang ila reklamo sa Iloilo City Government. Okay na ano to? Sang Friday may nagpasa mo. Kumbala lang na kung ano desisyon nila. Suno sa barangay sa ila pagsapol sa DOH kag DENR, ginpabalo sila nga ang mga nagkalamatay nga suspected COVID-19 patients ang kinahanglan nga i-cremate gilayon. Sa pihak sini nagpasalig naman ang mga natungdan nga ahensya sang gobyerno nga ila aksyonan ang reklamo. Kung hindi pagbatunon, sarman sa sang DOH. Kung sigihon niya, puntay man mga tao, di sa monti daw ara. Supungan ito ginahiblan na sa sang problema, parti dira. Pero hopefully nga may ara naman siya ng mga gamit. Kaya kung wailan tani, man ang way. Mas expect nga mo ni matabo may mga pandemic na maabot mo. Ginpadulungan sa news team ang nasambit nga punerarya agod magkuha ang ilabahin angot sa isyu, apang wala ang tag-iya. Samtang nagpangayo naman sang paghangop ang alkalde sa mga residente.
pag-abot dito sa crematorium, ang mga katapo sa crematorium hindi pwede makuha ang putos ng bangkay. I think there will be always a possibility of infection. Siguro ang akon nga in the meantime nga pangayo lang ko siguro sa understanding sa aton nga mga pumuluyo dira sa Balabago. Sa una daw ay man kita problema na, no? But because nga amo nga requirement, may jutay kita na problema. Sad naga-coordinate na subong ang alkalde sa Regional Interagency Task Force agud mahatagan sa atensyon ang reklamo sa mga residente. Sad. Zen, yung pamangkot mga residente kung do ano ko nung baho sining ila masimutan dira sa crematorium? Yes, Sad, ang according sa mga residente sa description nila no kung masimutan or mahaklo nila ang baho daw kasubong lang daw guma bala ang masakit kag mapinot sa dughan once nga ma-inhale na nila ini. Kaya nung alibyo anay nga or tikang o pag-obrahon samtang wala pa sang permanente nga solusyon dira. Yes, Sad, for the meantime, ginahinyo ang mga residente nga magsuksok anay sa face mask and as much as possible ang hindi na sila nga magalibot sa sagwa sa ilang mga panimalay gid kay para man for the safety man sa ila. Importante nakalabot na ni sa mga natungdan. Madamong salamat, Zen Kilantang. Alkalde sang Banwa Sampavia may pahayag na tuy sa pagsaylo sang COVID-19 positive gikan sa Banwa sa syudad sang Iloilo. Alkalde sang syudad may patutsada sa local chief executives. Ini ang gintutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Ginpahayag ni Pavia Mayor Luigi Goriseta nga luyag lang sini mapalayo sa katalagman ng Pavianhon gani ginpakamaayo sini nga sayluhon sa syudad sang Iloilo ang pasyente sang COVID-19 nga si Western Visayas patient 48. Ang pasyente ang ginapahayag may close contact kay Western Visayas patient 17 nga taga Haro, Iloilo City. Hindi ata magpadugay pa-announce sa mga kabalo diri sa aton nga ari diri sa amon nga Banwa ang mga related cases nga why man naghalin sa amon bala Ma'am Daryl. So ginaayo tagid na sa ila no nga ang mga DOH nga to actively man let us inform us kung may arigin man diri sa mga contact tracing coming from the city or kung hindi nga Banwa nga arig nigli na sa amon nga Banwa. Ginklaro man sang alkalde nga wala ginpilit sang health personnel sang Banwa nga magsaylo ang pasyente. Samtang may patutsada naman si Iloilo City Mayor Jerry Tranya sa mga local chief executives na tuhoy sa pagsunod sa regulasyon sang Interagency Task Force against COVID-19 bangod posible magpangatuwang sang sanctions. I would like to make a reminder to all the local chief executives, no? While may ara kita nga enhanced community quarantine, may ara nga pagsalig sa mga local chief executives. We cannot just do anything nga pagusto lang kita. We follow the rules of the IATF. Second, we must respect human rights. Samtang ginpahayag naman sang DOH-6 nga kinahanglan may aras ang agreement ang mga LGU na tuhoy sa pagtatap sa mga COVID-19 patients. Kalain-lain nga province, kalain-lain nga city, may ara dapat nga mga arrangements sa ilang nga mga protocols regarding sa ilang mga kaso. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas. Western Visayas nakarecord na sang 52 ka kaso sang coronavirus disease 2019. Probinsya sang Iloilo may pinakadamo nga kaso samtang probinsya sang Antique nagpangadua na. Si John Sala nakatutok. Sa pinakauli nga record sa Department of Health Center for Health Development 6, naglabot na sa 52 sa mga nagpositibo sa coronavirus disease 2019 sa rehiyon. Apat ang nagdugang sang weekend. Lakip na ang duwa ka residente sa Banwa sang Tigbawan, Iloilo nga lunsay mga lalaki. Silang mga OFW nga may travel history sa Japan kag Cebu. Si Western Visayas patient number 46 ang 24 anyos samtang 26 anyos naman si Western Visayas patient number 47. Nagtugang naman sa lista si Western Visayas patient number 48. Isa ka 77 anyos nga babae gikan sa distrito sang Haro sa syudad sang Iloilo. Kag si Western Visayas patient number 49. Isa ka 68 anyos nga lalaki gikan naman sa Pandan, Antique. Sa ginpagwa nga data sang DOH-6 subong adlaw, 3 ka mga panibagong kaso ang nalista. Silang lunsay gikan sa Pandan, Antique, isa ka lalaki kag 2 ka babayi. Silang lunsay mga close contact ni Western Visayas patient number 39 nga taga Pandan, Antique man. May 52 kita ka kaso.
to 70 years old. Sa 201 ka specimen naging test kang nagwa nga resulta kahapon, 198 ang nagnegatibo. Ang mga nagpositibo naman ang lunsay mga asymptomatic. Sa subong, ang apat nga ni sila ukol 5 sini nga tagapandan, asymptomatic man sila kag ang sa antike nga ini may ara nga isa nga ana-admit, 3 ka home quarantine, 5 ka facility quarantine. Sa karon may 18 ng kaso ang Iloilo Province, 9 probinsya sa Antique, 7 sa Bacolod City, 6 sa probinsya sa Aklan kag syudad sang Iloilo, 5 sa Capiz, 1 sa Negros Occidental kag COVID-free sa gihapon ang Guimaras. Upod kay Cirilo Renduque, John Sala, 1 Western Visayas. Sa syudad sang Himamaylan, probinsya sang Negros Occidental, 3 ka soldado patay samtang 4 ang pilason sa engkwentro nga nagluntad sa tunga sa militar kag ginapatihan miyembro sa New People's Army. Ining balita ang aton gintutuka. Nagapatigayon sa Community Security Patrol may kaangtanan sa pagpanagdag sa Social Amelioration Fund ng katapo sa 94th Infantry Battalion sa Barangay Carabalan, Himamaylan City kahapon sa nakabaton sang report na tuhoy sa pagpanghuthot sa mga miyembro ng NPA sa mga residente. Ginsundan sa militar ang mga rebelde tub-tub nga ginpalok pa ng mga ini gamit ang improvised explosive device kag hand grenade. Nagdugay pang enkwentro sa kapin 30 minutos, yagin kamatay sang 3 ka mga soldado, nga sanday 2nd Lieutenant Amante Abibico, Corporal Joel Nobleza kag Private First Class Carl Venice Bustamante. Padayon naman yung ginabulong sa ospital ang 4 pa ka mga pilason. Vividly reminds us of the treacherous nature of the New People's Army. Naging disadvantage po ang posisyon ng mga kasunduluhan natin. Nagpasalig naman ang 3rd Infantry Division nga tagad sa hustisya ang mga napatay ng soldado kag manabat ang rebelde. We assure that the deaths and the wounds of our soldiers will never be forgotten. Mananagot po ang New People's Army. We will hunt them down. We will kill them. Apang sa official statement sang Mount Cancermon Command, New People's Army South Central Negros Guerrilla Front, ilagin pahayag nga nagapatigayon sila sa community health campaign sa lugar sa ginatake sa militar. Suno pa sa grupo, hindi magdubo sa 8 ka soldado ang napatay sa enkwentro. Ginpanginwala man sang grupo ang ginpahayag sa militar nga extortion sa mga residente. Upod kay Reynald Castillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas. Sa Banwa sa Miagao, Iloilo, isa ka ginapatihan miyembro sa New People's Army. Patay sa engkwentro sa tunga sa rebelde nga grupo kag Philippine Army. 11 ka ginapatihan miyembro sang NPA ginaresto. Si John Sala nakatutok. Live, John? Said ginkilala na sa mga progresibo nga grupo pinaagi sa post sa social media sa nga karapatan panay nga ang napatay nga ginaaligar miyembro sang NPA amo si John Farochilin, isa ka peasant leader sa Banwa sang Miagao kag chairman sang alyansa sa mga mangungumaaga kasubong man isa ka council member sang Pamangas. Nagapatigayon sa clearing operation ng militar sa nagluntad ng engkwentro sa tunga sang rebelde nga NPA sa sitio Anoy, Barangay Cabalaunan, Miagao, Iloilo, Sabado sang aga. Nakabaton sa impormasyon ng militar nga padayon ng recruitment sa mga rebelde nga grupo rason nga nagpadulong sila sa lugar. Ginabanta kapin 40 ka mamiyembro sang Suyak Platoon Southern Front Committee Rehiyon panay sa pagpamuni ni Joven Seralbo alias Lex ang nakaengkwentro sa mga soldado. Isang patay sa miyembro sang NPA kag dadak pa naman ang 11 ka mga persona ginadudahan kaupod sa mga rebelde. May pagduda naman ang militar nga pila sa ila ang mga minor de edad. More or less 40 ang accounts. And we firmly believe na itong area na ito was made as a training ground of the New People's Army. Because of their recruits noong tinitik advantage nila yung ceasefire. So nakita rin naman natin na with the result of the encounter is actually may napatay tayo na isa doon na fighter ng New People's Army. Nakarecover sang pila ka high-powered firearms kag 2 ka improvised explosive device ang tropa sang gobyerno lakip na ang 7 ka backpacks. 2 ka yahay sang New People's Army, mga medical paraphernalia kag sorbisibo nga mga dokumento sang hublag.
Gilayon man nga nagpagwa sang statement ng karapatan panay nga lunsay mga sibilyan na ginatumod sang Philippine Army nga miyembro sang NPA lakip na ang napatay. Suno sa grupo nga ilan nakuhaan sang statement ang Iloy sang isa sa mga nadakpan. Ginpakamalaot sang grupong pagpatay kag pagdakop sa mga sibilyan. Ginpanginwala naman sang Philippine Army ang pahayag sang grupo kag ginhangkat pa nga dalon sa korte ang ila reklamo. That's why kung galing sa karapatan yung statement, it's not a good source of information because nakikita na natin yung behavior nila na ang dinidefend nila is karapatan ng mga miyembro ng New People's Army. I challenge them na we will be filing cases against these people, against the 11. We challenge them to face it in court if indeed they really believe na itong mga tao are innocent civilians. Nakatala ng pasakaan sang kasong 11 nga nadakpan sang militar subong adlaw. Sa statement niya ginpagwa sang NPA ginpanginwala sini nga miyembro sang ilahublag ang napatay sa engkwentro kag nagpanindugan nga sa Sibalong Antique natabo ang encounter. Said ginakundi naman sang Police Regional Office 6 ang pagpang-atake sa mga rebelde nga grupo nga ilabi na subong nga ginapangatubang sa pungsod kag sang kalibutan ang pamahog sa COVID-19. Suno sa PRO 6 nga may nakalabot na sa ilang impormasyon nga plano man gid sa mga rebelde nga grupo nga pamalabagan ang pagpanagtag sang bulig sa mga komunidad. Said John, may rason bilagin tumod nga ti supposedly ceasefire kay tutukan ang pagkontra sa COVID-19 pero nga ang kadamo sang enkwentro nga kalatabo hindi lang di sa aton riyon pero sa ibang nga parte man sa Pilipinas. Said suno sa Philippine Army sa April 15 pa nagauntat ang ceasefire. Pangasuno sa ila, rason sang mga rebelde nga grupo amo ang gina-take advantage nila ang sitwasyon subong sa kadamaan nga nagapamigado kag medyo madamo sang problema butang ginagamit nila ini nga rason para mag-spark sa insurhensya sa mga tagipusoon sa mga especially sa mga pumuluyo dira sa mga far-flung areas kag sa mga NPA infested areas. Said, madamo nga salamat, John Sala. Balik operasyon na ang Ciriaco Esterol Hospital sa Boracay, Aklan matapos nagsarado sang nagligad nga bulan. Madumduman nga temporaryo nga nagsara ang ospital sang nagpositibo sa COVID-19 ang isa ka doktor didto. Liwat nga nagbukas ang ospital matapos nagnegatibo sa COVID-19 ang mga medical staff. Padayo naman nga nagapaayo ang nasambit nga doktor sa Aklan Training Center sa Banwa, sang Kalibo. Samtang sa ginpagwa nga press release ng Aklan Baptist Hospital sa Banwa, sang Malay, temporaryo ini nga nagsarado matapos isa ka 26 anyos nga lalaki nga ginakabig suspected COVID patient ang gindala didto. Sa advisory sang Malay Interagency Task Force Against COVID-19, ginrefer sa Dr. Rafael Tumbucon Memorial Hospital sa Kalibo ang pasyente apang ginbawian ini sang kabuhi. Ginahulat pa ang resulta sang test sang pasyente samtang nagpatigayo na sang contact tracing kag ipaidalo man sa quarantine ang tanan nga naka-close contact sini, lakip na ang mga health personnel nga nagtatap sa pasyente. Sa Bacolod City, lalaki nga nagaliho-liho sa dala na lagyo sang ginsita sang kapulisan kag mga tanod. Ginapahayag gintuyo pa sini nga magsunod sa isa ka establishmento tubtob na tiruhan sang gwardya nga nagabantay. Ining balita ngaton gintutog ka. Bagal na. Ako sang araw. Makita sa video nga ini ang dugoon nga lalaki nga ginatingwaan nga alsahon ang butkon nga may pilas tugas sang pagkatiro. Sandig na, sandig! Ginkilala ini kay Ephraim Anhaw, 27 anyos. Base sa investigasyon, gilagas ini sa kapulisan kag sang punong barangay sa barangay 22 o ng tatlo kaabyan matapos sa galihulo sa dalan. Apisar ginadumilian bangod sa kanselasyon sa home quarantine pass kung Domingo. Na-prohibit na yung warning shot natin. Katuon yung nozzle niya. So may mga possibility, may maka-injured ka. Baka ikaw din tatamaan ng stray bullet na yon. Nakalabot ini sa isa ka establishmento kung saan gwardiya si Leo Pagayunan, 34 anyos. Wala nagpangduha-duha ang gwardiya nga tinuhon si Anhaw sa gintuyo sini nga sudlon ang iya ginabantayan. Mga user ni sa drugs mo. Aga pangayo-kayo ni sila, tapos bisa mga ngawat, bibili nila ng drugs yan. Preso sa karon ng gwardiya samtang ginahulat pang desisyon sa biktima kung bala mapasaka ini sang kaso o kung mag-areglo na lang. Kampante si Pagayunan nga mahilway sa presuhan bangod ginhimo lang kuno ini ang responsibilidad bilang isa ka gwardiya. Ang akon ginadapigan ko man lang ang akon nga ang store kagang obra ko sir dapat
Pangapinan taman ng mga customer kagang kuan sang ato nga ginabantayan sir. Padayon yung nagapayo sa ospital ang biktima nga may igo sa abaga kag likod. Upod kay Reynald Castillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas. Sa siyudad sang Rojas, Capiz, 48 anyos nga mister, arestado sa drug buy-bust operation. Ginpatigayon sa mga katapos ang Capiz Provincial Drug Enforcement Unit ang nasambit nga operasyon sa barangay Banica. Ginkilala ang arestado kay Ed Crisaldo Villaruz sa barangay Punta Tabuk sa nasambit nga siyudad. Nakuha sa iyang siyam ka sachet sang shabu, 500 pesos nga buy-bust money kag drug paraphernalia. Preso na ini sa Roas City Police Station kag magapangatubang sang kaso sa pagbayular sang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa padayon nga pagsaka sang kaso sang COVID-19 sa Pilipinas, paglaom ang dala sang pila ka mga nag-ayo na sa balatian. Kaangay na lang sang mag-asawa sa banwa sang Pavia, Iloilo nga nangin madinalagon sa ila pagpakigbato sa COVID-19. Ang ila istorya ang gintutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Para sa mga natapikan sang COVID-19, hindi lang basta balatian ang ila ginapakigbatuan, kundi mas nagpabudlay sa ila inagyan ang diskriminasyon, pagpakanubo, kag pamahog sa ila kabuhi kag sa ila pamilya. Ini ang naagyan sang mag-asawa gikan sa banwa sang Pavia na sanday Western Visayas patient 37 kag 38. Ako na istorya ang 50 anyos nga si Peter nga kahapon lang nabalaan ang maayo nga balita nga nagnegatibo na ini sa COVID-19 kag ang iya asawa. Apisar mabatsagan sa iya tingog nga nangin maisog ini nga malampuwasan ng pagtilaw, mabatsagan man ang kasubo sa inagyan nga diskriminasyon. Kung kaysa hindi malikawan nga daw ma-depress ka, ma-anxious ka, especially when moments when, example, sa social media, for example, and this is something that daw hindi ginamon masarangan sa akong nga asawa nga patsagot. Nga may mga tao sa social media who can even say nga haboyon sang batuamon balay. Patyon kami, haboyan kami sang Granada. Suno kay Peter, hindi lang ang pisikal ang ginapahuyang sang COVID-19, kundi pati man ang emosyonal kag espiritual nga aspeto. Everything that I felt in my body becomes exaggerated. Just like what's happening to my throat, am I having fever, am I coughing, something like that. Because all of a sudden, you do not understand your feeling. Apang sa pihak sini, nangin mabakod si Peter kag ang iya asawa sa buligman sang ila pamilya kag mga abyan. Ang pagtilaw ang nangin palaagyan man nga mas mapalapit sila sa Ginoo. Ila na realisar nga ang kabuhi temporaryo lang kag dapat pasalamatan ang hulam nga kabuhi. You really do not have control over your life. It's God who controls you. And the most that you can do is just leave it up to Him. Sa karon maayo na ang kondisyon ni Peter kag sang iya asawa. Padayon sila nga naka-home quarantine kag ginahulat na lang ang resulta sang ila confirmatory test. Upod kay Hans Tisierto, Daryl Marie Sarmiento, 1 Western Visayas. Hi mga kapuso! Nako, tigilan muna natin ang stress sa COVID-19 na yan. Kiligin na muna tayo. Muling balikan ang storya ni Billy at ng Jaya simula ngayong Lunes, April 6, 9:30 p.m. sa GMA Telebabat pagkatapos ng Kambal Karibal. Yes. Pagpatuman sang General Community Quarantine sa Bugos nga probinsya sa Negros Occidental nagsugod na. Samtang pinakauna nga Domingo sa diin kanseladong paggamit sang home quarantine pass sa Bacolod City nangin madinalagon suno sa alkalde. Ining balita ang aton gintutuka. Sa pinakaunang adlaw sa General Community Quarantine sa Negros Occidental, namuntikan ang maid-id nga monitoring sa mga nagabiyaheng tricycle, e-bike kag tricycle sa banwa sa Murcia. Ang sistema, clustering sa barangay kag drivers sa agud mahagan-hagan ang pagwasulod sa mga residente sa ila puluyan. Doon nagbudlay pag sa bonggan kay hindi ka nila pasudlon kaya mo sa buskid doon na tagano sa may Blumentritt hindi ka nila pasudlon. Ang panawagan sa alkalde, malawig nga pasensya kag pag-insyente ilabi na sa drivers nga pahanugutan nga magbiyahe kadua ka beses sa isa ka semana santo sa mando sa gobernador nga 50% lang sa transportasyon ang mag-ooperate. Ang mga pasero at nasugato naman sa mga tricycle para mabuhi man tricycle ta di sa sulod sa banwa bala. Di taman matingog tanan di kay maginutok naman ta.
gina-observe to Japon ang social distancing. Ipatuman man ang limitado nga oras kay inadlaw sa operasyon sa mga merkado kag pagpahamtang sa rolling markets sa kabaranggayan. Sa Kadabanga, may nagabantay agon mapatuman ang social distancing. Isa ang Murcia sa 25 ka LGU sa Negros Occidental nga wala na sang PUI. Talalupang do naman ang matawhay kadalanon kag ang kabukusan nga pagpatuman sang suspension sang HQP kahapon sa Bacolod City. Gindayaw naman sa alkalde ang pag-ugyon sa mga residente nga wala gid pahanugutan nga magwa sa ilabalay gamit ang HQP. Nagapasalamat ko nga ginatuman ang aton enhanced community quarantine. Nagapasalamat ko sa pumuluyo kay ini ang aton away kontra sa COVID-19 kinahanglan tagid ang operasyon kag suporta sa tanan. Opod kay Reynald Castillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas. Department of Social Welfare and Development padayon ang paghatag sang Social Amelioration Fund sa mga kabanwahanan na panglistahan sa mga reklamo nagalaba man. Para maghatag sang update, makaupod naton live sa linya sa telepono si Asek Rhea Peñaflor sa DSWD. Asek, may nga hapon sa imo. Yes, good afternoon man. Attorney Cedric, kag sa tanan nga tagpalamati sa imo programa, One Western Visayas. Asek, can you give us an update? Kamusta nang dole-out sa Social Amelioration Fund? Pila na ka-porsyento bala ang natagtag naton? So far sa bilog nga Western Visayas, ato na na-transfer ang pondo no, sa 133 ka LGU. So 100% na naton ini nga nahatag kag ini naga-amount sa 6,922,704,000 pesos no. Kag sa subong may ara kita sang 50 no, 50 out of 133 LGUs na nakasugod na sang ilang paghatag sang assistance no. So we are happy nga nag-amatamat naman ang ating mga LGU sa pag-distribute sang social amelioration program sang DSWD. Asek, may isa ka insidente nga ginaligar ko no sa Maasin, Iloilo, may nagreklamo didto nga hining ginhatag nga fund nga 6,000 ginbuinan ko no sang 1,000 para nga itagtag pagid sa mga wala na dala sa listahan. Pwede bala ni obrahon sang isa ka LGU? Sa ginahulat lang namon ang incident report na kay waay pa ko kabaton, but kami sa DSW when we receive na no ang inaabing reklamo or complaint, pwede ni ihatag naton sa DILG. May ara sila sang municipal, may officer na sila nga tawag sini check sini kag mag-investigar no kay violation ni sang aton RA1 ang aton nga tawag sini ang aton nga bayanihan law or bayanihan act. Kung pananglitan may mag-complain kag ining report nga masubmit sinyo, ano ang pagatubangon nga liabilidad sa LGU or sa mga tao nga involved sining ginubra ginaligar First of all kay violation ini sang dali lang. Asek nadula si Asek sa telepono, tingwaan ta nga makabalik sa iya karon kag tapuson ang pila ka masabat ang pila ka pamangkotano nanon. Salamat Asek Rhea Peñaflor sa DSWD. Mga kapuso, sa latest update sang Department of Health, 41 ka mga bago nga recovery sa COVID-19 ang nalista sa pungsod subong nga adlaw. Duga nga 200 naman ka mga duga nga kaso ang nalista. Sa karon may 6,459 na ang COVID-19 positive cases sa Pilipinas. 613 na ang mga naka-recover kag 428 naman ang mga napatay. Samtang nagtaliwan naman si Anay Senator Harrison Alvarez, ang 80 anyos nga anay senador ang nagpositibo sa COVID-19. Si Alvarez ang nagaserbe sa Senado hali 1987 tubtob 1998 sa diin ang chairman ini sang Senate Committee on Environment sa sulod sang napulo ka tuig. Mga pumuluyo na tahap sa unang semana sang pagpatuman sang weekend expanded ECQ. Pila ka residente naktuhan nga nagalapas. Si Zen Kilantang nakatutok.
Masobra pa sa Semana Santa ang sitwasyon sa syudad sang Iloilo sang Sabado kag Domingo. Matawhay ang mga dalan kag wala gawas ang tawo nga gagwa. Ini ang una nga semana nga ginpatuman ang weekend expanded enhanced community quarantine. Gintugta ng mga grocery stores nga magbukas halin alas 9 sang aga tubtob alas 3 sang hapon, apang ilisipon lang ang mga nagapamakal. Sa Barangay San Agustin City proper, strikto ang barangay official sa pagbantay sa mga tao. Ang mahimo lang nga makagwa amo ang mga frontliner kag nagakinahanglan magbakal sang bulong kag pagkaon. Amo lagi na ang gusto ni Mayor mo nga ma-stricto kita kay para nga dali magtapos ang aton nga pag sa pandemic nga sang virus. So. Naobserbahan naman sa mga volunteer workers sang Barangay East Timawa Molo nga halos wala sang may nagwa sa ilang mga pamalay. Magagi diya sa amon barangay kung di na siya taga diriya. Kung taga diri lang ya, kung magsulod sila yati okay lang kung mga hindi taga diri hindi na makasulod siguro. Samtang pagpatak sa alas 3 ng hapon, naglibot ang katapos ng Kapulisan kag Public Safety Transportation and Management Office. Ginponduhan ang duha ka lalaki nga ini matapos nga makitaan nga nagalakat sa dalan. Suno sa ila nag-aarkila sila sa Quintin Sala sa Haro. Kag naubusan na sang supply sang pagkaon gani na ngayo sila sa barangay. Matayo na ako may warantin pass man sa ni ko pidi nga ambi ko na mingalan sa tinga ko na ako nga pass wala ko madala. Wala naman napunggan sang punong barangay nga maakig. 9 to 3 kalawig na sang oras, dapat before 3 o'clock na ngayon asladan sa barangay. Pwede man nato niya maaligar sang tao nga amo ina ang ila intention, but then wala kita kabalo kung amugid ang matuod nga intention nila. Ginpaathagan ng duha angot sa pagsulundan sa ginapatuman nga expanded ECQ. Samtang isa-isa man nga ginparahan ng mga tricycle kag pribado nga salakyan, agud usisaon ang rason sang ila pagwa sa ila mga pamalay. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas. O congrats! Masobra 1,000 ka mga persona sa Bacolod City nga nagbayular sa pagsulundan sa Enhanced Community Quarantine pasagaan sang kaso. Ining balita nga atong gintutuka. Wala na sa home quarantine pass, wala pa sang face mask nga naglakat-lakat sa dalan Lacson, Sanday John Michael Andres kag Norman Sanyo, lunsay mga taga Metro Manila. Sang ginsita sang kapulisan na muwersa pa ang maini kag ginpakita ang ila abilidad. Gani wala nagduha-duhang kapulisan nga aresohon ang duha kag basakaan sang kaso sa pagbayular sang pagsulundan sa ECQ. Sa positibo nga aspeto gapakita nga accomplishment sa bahin sang kapulisan. Negatibo naman nga aspeto gapakita nga madamo sang salawayon. Sa lista sa Bacolod City Police Office, 1,980 na ang mga ECQ violators sa syudad. Kapinpulo pa lang sa ilang napasakan sang kaso. Apang nagpasalig ang BCPO nga kutob sa mga nagkaladakpan amat-amat nga kasuhan tion nga mag-lift na ang ECQ sa syudad. Samtang ginakaalarma naman sa BCPO ang impormasyon na tuhoy sa mga nakabaton sang financial assistance galuyag palawigon ang home quarantine. Beneficiary sang 4-piece kag ining aton nga beneficiary masang Social Amelioration Fund. Gusto nila mag-extend. Kay samtang may COVID crisis, makabaton sila gyapon ayudaya sa gobyerno. Ang ini nga Iloy sa alhis, reklamong malawig ng ECQ pangud wala na sang palangitanan. Siyempre, nabudlayan kami di kay buhay kami pangabuyan mo. Balas lang amon intindihon. Hindi kami maka-income ni sir. Tubtob Abril 30 ang ECQ sa Bacolod. Ginalantaw sa BCPO ang posible pagtaas pa sang nagabayular sang ECQ. Ilabi na nga naumpisahan na ang paghatag sang social amelioration bawod madamo ang luyag mamakal kagang iban gamiton pa sa illegal ang kwarta. Upod kay Reynald Castillo, Adrian Prietos, One Western Visayas. Patients Dishonesty Act of 2020 nga magapina sa pasyente nga hindi magsugid sang matuod nga medical condition ginapatuman na sa probinsya sang Iloilo. Ining gitutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Sa luyag nga maproteksyonan ang pareho nga kahimtangan sa mga pasyente kag medical personnel, hugot nga ginpatuman sa probinsya sang Iloilo ang Patients Dishonesty Act of 2020 uko nang ginpasar nga Provincial Ordinance No. 2020-223. Nahibaluan nga umpisa naglapta ang COVID-19. Madamo man sa mga medical frontliners ang nagpositibo uko nagkalamatay bangod may pila ka mga pasyente nga wala nagsugid sang matuod sa ilang medical condition kag iban pa nga impormasyon nga makatrace kun bala apektado ini isang sakit. Sa mga tanan nga mga tao nga kung may suspected siya, naghatag siya sa siya sa paghatag sa impormasyon kag nagabinutik siya, mabalang nga binutik,
may penalty na siya. Paandam sang otoridad sa mga pasyente nga kinahanglan magsugid sang matuod agod hindi mapinahan kag hindi man mabutang sa alang-alang ang kabuhi sang iban. It's already in action now. It is in ginakwa na nasug, ginapatuman na nasubog. It's being implemented now because in our ordinance, right after nga matapos ang pirma ni Gov, tapos newspaper, after that, implement tayo. Sa tion mo pamatud-an nga wala nagsugid sang matuod ang pasyente, mahimo ini nga mapreso sang isa ka tuig, magbayad sang 1,000 tubtub 5,000 pesos. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas. Ad hoc committee gintukod sang syudad sang Iloilo agod preparahan ang paggaganhagan sang Enhanced Community Quarantine Scheme sugod Mayo 1. Lockdown exit plan ginpresenta. Si Zen Kilantang nakatutok. Pinaagi sa Executive Order No. 065, nag-establisar sang ad hoc committee si Mayor Jerry Treñas nga magadihon sa mga pagsulundan angot sa plano nga gradual lifting sang Enhanced Community Quarantine sa Iloilo City sugod Mayo 1. Tinutuyo sini ang pagplastar sang specific protocol sa pagbukas ng pila ka mga negosyo, pagbangon sa ekonomiya sang syudad, kag pagpabalik sang trabaho sa mga tawo nga apektado sang COVID-19. Sige ang aton nga pagbinuligay, nagatanaw ko nga amat-amat na ni naton nga malif ang enhanced community quarantine. Kag even if we do not go back to the normal before, amat-amat na ni we will go back to the new normal. Ano ang new normal? Social distancing, use of face mask. May ginsumite naman nga proposal sa syudad ang University of the Philippines Visayas angot sa lockdown exit plan. Apisar nga buksan na ang pila ka business establishments, kinahanglan sa gihapon nga sundon ang isa ka metro nga social distancing, pagpatigayon sang curfew, regular disinfecting measures, kag paghuman sa mga empleyado sang daily health interview cards. Padayon naman nga manginsarado ang mga non-essential establishments. Igabalik naman ang operasyon sang public utility jeepney kung makapasad na sang management plan ang transport sector. 50% lang ang pahanugutan nga magbiyahe. Hindi naman makabiyahe ang mga taxi kag tricycle sa tion sang curfew hours. Ang ad hoc committee will be calling on the different sectors. Ang mga resource persons matagman sang ila inputs, tagang ila nga mga suggestions. No? And we will welcome this very much. Sa mga regional directors, direct, para may ara kita very broadband issues nga matun-an sang tanan, no? Subong nga hapon makigsapol ang task force sa mga nagkalain-lain nga sektor agod makuha ang ila suhestyon. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas. Mga kapuso, kamusta po kayo? Inaanyayaan ko po kayong manood muli ng ika-6 na utos na kung saan magbabalikan ang pagmamahalan namin nila Emma, ni Georgia. Si Emma pala. Alam nyo, nakakalito. Pero ito po si Gabby Concepcion at gusto pong sabihin sa inyo na ito po ay lumalabas tuwing Lunes hanggang Biyernes, alas 2:30 ng hapon pagkatapos ng Eat Bulaga. Enjoy po mga kapuso. #stay home. #stay safe. Mga pagkaon kag mga nagapanguna nga kinahanglanon naglabot sa mga pumuluyo nga naga-istar sa mga isla sang Concepcion, Iloilo paagi sa Mercado on Boat program sang LGU. Ini ang balita nga aton gintutukan. Pila ka mga pumuluyo nga naga-istar sa mga isla nga sakop sang banwa sang Concepcion. Ang apektado halin sang ginpaidalom sa Enhanced Community Quarantine ang bilog nga probinsya sang Iloilo. Para makalabot ang supply sang pagkaon kag mga nagapanguna nga kinahanglanon sa ila, gindala sang LGU ang mga ini sa tagsa ka isla paagi sa ilang Mercado on Boat program. Ini nga programa ginbulugan sa mga Passenger Boats Association, local traders kag negosyante sang banwa. Ang Mercado on Boat kag ang market on wheels, no? Ginapatigayon nila sa banwa sa Concepcion para nga hindi na maglakat ang mga pumuluyo sa aton kabarangayan kag sa kapuluan pagkadto sa banwa. Strikto naman ginapatuman ang no mask, no sell policy sa mga manog pangumpra. Ako na panudyan sa inyo, basta sa sagba sa balay, maggamit din kita sa mask. No? Kaya kung hindi ka mo magamit sa mask, hindi man kami magbaligya sa inyo. Ang ini nga mga tikang, ang ginapatigayon para matap na ang paglapta kag paglaton sang COVID-19. Said Free Cabaluna, One Western Visayas.
Masobra 8.7 million pesos ang natipon sang Police Regional Office 6 sa Bayanihan Fund Challenge bilang bulig sa Social Amelioration Program sang gobyerno. Si John Sala nakatutok. To serve and protect ang motto sang kapulisan. Isa sila sa mga ginakabig frontliners subong sa pagpakig-away sang gobyerno batok sa coronavirus disease 2019. Una naging pahayag ni Presidente Rodrigo Duterte sa iya mga mensahe sa tunga sang COVID-19 pandemic. Nga ginakulang ang budget sang gobyerno para sa Social Amelioration Program gani ginpakamaayo sang PNP nga maglunsar sang Bayanihan Fund Challenge at sa Police Regional Offices nga nagatuyo nga pagtipon sang financial donations gikan sa makatapo sa kapulisan sa bug-os nga pungsod. Sa subong naglabot na sa masobra 8.7 million pesos ang natipon nga donasyon sa Police Regional Office 6. Another good news is the Team PNP's Bayanihan Fund Challenge is now ongoing. As of April 19, 2020, we have over 8.7 million pesos cash on hand, voluntarily contributed by our own personnel. Dugang panipamuspusan nga ang minimum nga kantidad nga ginahatag sa mga kapulisan sa rehiyon ang 1,000 pesos. Samtang katunga naman sang base pay ang ginahatag sa mga high-ranking officials. The sum which will be collected in this initiative will be turned over to the National Treasury and will be added to the government's Special Amelioration Program. Samtang sa subong mayara na sang siyam ka mga pulis sa rehiyon ang persons under monitoring. Samtang wala naman sang PUI o kung patients under investigation. Gapanawagan naman ang Police Regional Office 6 ang kooperasyon sa publiko para sa mas epektibo nga pagpakig-away batok sa COVID-19. Upuod kay Cirilo Renduque, John Sala, 1 Western Visayas. Salamat sa aton mga kapulisan kag sa tanan nga nagatinguha nga makabulig sa iya isig kapareho sa tion nga may COVID-19. Kabay, maglalayong tanan nga nagamalasakit. Mga kapuso, mag-isa kita kay ibaloon ang mga balita tungod local news matters. Maraming salamat mga kapuso. Subong man ang yara sa luwas ang pungsod nga nagtutok sa madalagko kag nagapanguna nga balita sa Bugos Rehiyon. Ako si Adrian Prieto. Sa ngalan sang Bugos nga puwersa sang 1 Western Visayas, ako si Caitlin Revilla. Kag ako naman si Attorney Cedfrey Cabaluna, naghahatag importansya sa mga balita lokal. Mga kapuso, we are Western Visayas. And we are 1. GMA Regional TV 1 Western Visayas. Buong puso para sa Pilipino.